Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Kag sumubati kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Influenza-like illness nagsaka sang 258% sining 2023. Anong pilason sa ginsarusos ang truck ang isa ka hardware sa Dumaguete City? Lalaki gikan sa Christmas party, patay, iya pasahero, maluba ang kahimtangan matapos mabunggo sa multicab. Libo-libo nga call center agents ginakinahanglan sa isa ka BPO company nga nag-expand sa Bacolod City. Kag sa good vibes, 39 pesos kakape ginpilahan sa pagbukasin ni sa banwasang mursa kainas ang aga. Natanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, good news para sa mga nagapangita sang trabaho. Linibo pa ka mga call center agents ang ginapangita kadungan man sa expansion sa isa ka BPO company sa Bacolod. Pati mga senior high school ang pwede diri. Yaring report ni Nico Delfin. Masanag, kagramable ang bago bukas nga recruitment hub sang Teleperformance Bacolod sa Dalan Magsaysay. Ang mga anay hotel rooms ang karon nagserbi na bilang training rooms, production floors kag recreational area sang Teleperformance. Sino ba lang magdumdum nga magluwas nga may mga karaoke room, may swimming pool man ang BPO firm para sa ilang mga employees. No other BPO organization in the Philippines has been recognized as a great place to work organization for the last 6 years aside from Teleperformance in the Philippines. And yes, we are one of the best workplaces globally. And that would tell you how we truly value our people. Kabayan sa expansion projects ang pioneering BPO firm sa syudad ang pag-hire sang linibo nga dugang pa nga mga call center agents. Gani sa December 7, natala na ang open house application para sa tanan nga applicants kag bukas ini para sa mga senior high school graduate. Next year, 2024, our focus is really to grow 1,000 or more, right? And that's the reason why we have a lot of the floors that are being built, right, to accommodate that particular growth. There are accounts who actually put more faith in TP Bacolod and the talent that we have here, and the results that we produce. A lot of our accounts here in TP Bacolod are actually number one when it comes to overall client stack rank. So that is also the reason why we have been growing. Nalakip man sa ginpasanyog sang kumbuyahan ng operational system gamit ang artificial intelligence kag ang pagpabaskog sang seguridad kontra sa cyber threats. Iniagod mapangapinan ang ilang mga kliyente sa abroad. We would want to invest in our local talent for us to ensure that we provide more jobs and more opportunities to our fellow Negrosans. And with our new site, we would want to invite everyone to come and join our zestful and our vibrant community here at TP. Ang site expansion projects ng Teleperformance Bacolod pamaagi man agod malabot ang target nga 1.5 million call center employment sa idalom sang Marcos administration sa 2028. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, bodega sang engineering motor pool ang ginkawatan. Masobra sa 400,000 pesos ka balor sa mga battery kag motor oil sa salakyan ang ginpangkawat. Suro sa kay Arnel Argusar, ang General Services Officer, nagpatigayon sila sang inventory sang ulihi nga semana sa Oktubre kag dito na lamang nila natukiban nga nagkaladula nga supply. Nagpatigayon na sang pagpangusisa kag operation ang kapulisan. Sa 21 ka mga battery nga nadula, 5 ang tigayon nga na-recover sa area sang Pahanukoy. Suro sa kay Argusar, ang pader sang warehouse sang probinsya ang nahamtang sa Gatuslaw Street sa Bacolod. Ang tambi man sa perimeter fence sa pila ka mga pumuluyo.
may suspect na nga nadakpan suno sa kay Argusar. Ang pader sa warehouse ang ginbuan nga nagserbi alagyan sang mga suspect. Una, okay sila guro gabi, natandugan nila guro ang dolo blocks na ulo. Kung nabuka na, so di na nila mauli ito ang bilog na blocks kaya nabuka na. Bilang makita na din ang buo. So dito na kami na-alarma sang may nakita namon nga may buo. Yung tugin pakatuan namon sa pulis. Sa number 8, lalaki patay matapos nga ginpulihan labo sang iya mga kaingod. Patay si Jo Marie Bolhano, 40 anyos, sang ginpulihan sang iya nga kaingod balay sa sitio Mantabanon, Barangay Kamangkamang, Banwa sing Isabela, Domingo sang gabi. Samtang mga ginatudlo naman nga suspect ang ginkilala nga sanday Roy Pedro, 46 anyos, kag si alias Jovel. Suno kay Police Captain RJ Dangarang, ang hepe ng Isabela PNP, ginkatuan sa mga suspetsado ang biktima sa ila balay. Nagluntad ang pagbinaisay kag nagkuha sang binangon ang mga suspetsado kag ginpulihan labo ang biktima. Dead on arrival sa Ignacio Arroyo Senior District Hospital ang biktima. Nadakpa naman sa pursuit operation si Pedro, samtang nakapalagyo naman si alias Joven. Sa number 7, delivery truck gin sa Ruso ang City Hardware sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Anong ka mga persona ang nagkalasamaran kagindala sa ospital. Matapos nga makarga mga construction materials sa isa ka truck na nagaparking sa atubang sang City Hardware, ginpaanda rin isang driver. Nakibot ang driver nga hinali na lang nag-wild ang truck pag nagrikta sa hardware. Nabungguan ang anong tanan ka mga tawo nga sanday Ginbert Hanga, Janeline Kikilat Balasabas, Melody Mizamis Kabugos, Adrian Flores Saak, Jesse Elumbra, kag Janeline Gadyan Buhian. Mga empleyado sila kag customer kag third-party delivery sang among hardware. Nag-agom sila sa mga pila sa nagkanilain nga barte sang ilang mga lawas. Ang truck driver, naging kilala sa kay alias Dennis, ang gidetain sa Dumaguete City Police Station. Pasakaan siya sang reklamo sang manager sang hardware, bangod sa natugan niya nga halit. Sa number 6, motorcycle driver patay ang kasyara sa kritikal nga kondisyon matapos makabunggo sa multicab. Gikan sila sa isa ka Christmas party. Patay ang isa ka merchandiser nga nagamaneho sang motorsiklo samtang malubha ang kahimtangan sang iya backrider matapos makabunggo sa multicab sa Damian Vera Street, Barangay Punta Taytay sa Bacolod City kahapon sang kaagahon. Ginkilala ang driver sa motorsiklo kay Shelwin Duay, residente sa Barangay Bata, Bacolod, samtang ang backrider naman sini amo si Rusty Endrada, residente sa Isabela. Sa report sang kapulisan, naglapaw sa lane ang motorsiklo kag nakabunggo sa multicab nga ginamaneho ni Jexter John Alfonso. Suno kay Police Captain Michael Tuburan, ang hepe sa Police Station 9, nag-istoryahanay na ang driver sa multicab kag ang pamilya sa mga biktima kag magabulig ini sa gasto. Sa number 5, officer in charge ng Bacolod Traffic Authority Office kasi Patrick Lacson nagpahayag nga wala sang exempted sa ginapatuman nga truck ban sa Bacolod City. Pinakabahin sa mga pagsulundan, natala na nga ligwaton. Sa oras nga wala na ginapatuman ng truck ban schedule sa Bacolod, halin las 8 sang aga hasta las 4 sang hapon, makita ang pagtinirin-tirin sa mga dalagko nga truck sa Circumferential Road. Halos wala naman ginapatuman ang 5-minute interval nga kabahin sa pagsulundan. Sunod sa kay Bitaw Head Patrick Lacson, ginatunan na nila nga sa baylo nga 5-minute interval sa pagpahanugot sang pagsulod sa mga truck, ipatuman ang 200-meter interval, agud hindi magsundanay kag magutok ang mga dalanon labi na sa holiday rush. Gidugang ni Lacson nga wala sang exemption sa truck ban bisan pa madamo sa mga hauler nga nagayo karon nga nagaparayon ang milling season. Gin ano namon is kung wala po sila sa interval ng 5 minutes. Gin strict tubig na namon. So kung wala gin exemption, tanan nga nag-request for exemption, gin deny namon.
So let's say imbes to 5 minutes interval, ginambal mo 200 meters. I'm not sure. Basta there are many ways to skin the cat. There are many ways to solve the problem. Sa number 4, karon nga masako na ang kinananay sa mga pagtililipon kag Christmas party, Department of Health ang nagapahanumdum sa tagsa-tagsa nga hagan-hagan sa pagkaon. Eat in moderation ang ilang nga pahanumdum. Labing ginapaandaman man ang mga may ginabatsyag sa ikayong lawas, labi na kung ang mga ginahanda nga pagkaon mas makapalala sang ginabatsyag. Magluwas sini mas maayo nga ipasiguro suno kay Dr. Girly Pinonggan nga ang paghanda sang pagkaon matinlo para malikawan ang gastrointestinal cases. Warn lang sang publiko ta. Kaya kadamo sa gidya ginakaon kag damo participate. Kag sa preparation, Dok, sa mga Food preparation Yes. dapat man. So halungan taman kung diin halin ang food nga ginakaon ta. No? Be sure nga payo man ang pag-prepare sa food no kag hindi man makakos sa mga gastrointestinal cases. No? Kasi dapat ito ang Sa number 3, incumbent liga ng mga barangay president, punong barangay Lady Gles Palen, ang liwat nga magapapili sa liga ng mga barangay elections. Nagpasalamat si incumbent punong barangay Lady Gles Gonzales Palen sa barangay Takuling sa naging rekomendasyon ni Mayor Alvin Benitez sa liwat nga pagpapili bilang liga ng mga barangay president sa Bacolod. Sa gitpatigayod nga pagtililipon sa mga punong barangay upod sa alkalde kagabi, nakasugtad nga dapat mangin nominee para sa liga ng mga barangay election ang naging awardee ng Seal of Good Local Governance nga barangay kag 16-0 ang resulta sa tinalikdan nga barangay kag SK elections. Lima man katuig nga nagtiglawas si Palen sang liga sa konseho bilang ex-official member. Natala na siya nga mag-file sa kandidatura sini nga hapon. Sa Disyembre 15, natala na ang piniliay para sa mga opisyal sang liga ng mga barangay sa syudad. Gani nagatala naman sang komitiba ang liga nga magadumala sang piniliay. Sa number 2, $80,000 ka mga back chip cards ang target ngay panagtag sang Bacolod sa madason nga tuig. Kapin 80,000 ka mga back chip cards target ngay panagtag sang syudad sa madason nga tuig. Sa malapit 80,000 ka mga encoded applications sa Bacolod Comprehensive Health Program o kun back chip, nagalapot pa lang sa masobra 28,000 ka mga beneficiaries na natagaan sang health cards. Gani ginmanduan na ni Mayor Albi Benitez si back chip coordinator May Kwai Kong nga padasigo ng validation sang application upod sa PhilHealth agud mapanagtag na ang 80,000 ka mga back chip family health cards sa madason nga tuig. Ginsiling man ni Kwai Kong nga bisan wala pa sang cards sarang makabaton sang benepisyo ang mga pasyente kung na-validate na ang ilang application. Ginatunan naman karon sang Committee on Health sang Konseho nga ma-amend ang mga pagsulundan sa idalom sang back chip ordinance para mapasakaan ang medical kag financial assistance sa mga beneficiaries. Ginalauman ni Councilor Claudio Puentevilla nga magasanyog pa ang healthcare program pinaagi man sa dugang nga 330 million pesos nga fund halin sa PhilHealth kapahin sang Universal Healthcare Law. Maski wala sila card, when you check in sa hospital, mapak-check na naman sa command center anytime. Or included sila as members. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Influenza-like illness ang nagsaka sang 258% siniga 2023 kuni banggid sang 2022. Provincial Health Office nagapandam sa publiko nga maghalong para mapangapinan ang ikaayong lawas. Sunod sa kay Dr. Girly Pinonggan ang PHO, kung hindi man lamang sigurado ang palibot labi na kung i-close ng area, mas maayo nga maggamit sang mask. Likawan ang pagpalapit sa mga yadtong nakitaan sang simptoma kaangay sang sipon o kunubo. Sa surveillance datos sa December 2, 2,211 ang reported influenza-like illness. Kung nga ipaanggid sa 2022 nga datos, 258.93% ang saka.
Ang Banwa sang Isabela may pinakamataas nga record cases nga 1,680. Sunod sa kay Pinunggan, may pagsaka man sa kaso sang pneumonia sa ilang monitoring pero hindi kasubong sa pagsaka sang influenza-like illness. Ang COVID cases may na-monitor man. Wala sang admission sa Cadiz District Hospital pero may mga report gikan sa private hospitals. Ginklaro ni Pinunggan nga nakita nga mga simptom mga kaso amo ang high-grade fever kag sore throat pero ini ang manageable. Sini lamang gid-report nga nagpositibo sa COVID si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Males ang laban, mga kids na sumubong. Pneumonia. Nadamo, padang ang mga influenza like illnesses, so ang mga sila. Pero hapos lang sa bulbul. Siya kung i-consult ng insigida. So that's why we're advising also our LGUs, no? Kaya dito man sa kahalin sa ila, no? Ka-consult sila dati every day, no? Ga-want sila consultation sa outpatient nila. So, i-warn man ang public regarding sa influenza. So, hindi pa man alarming, Doc, with the cases? With increase, siyempre, bantayan tagin, no? Sa Good Vibes, 39 pesos nga kape ginpilahan sa Banwa sang Murcia sa pagbukas sini. Pati mga motorista nga naglabay lang, nagpila man. May report si Romeo Subaldo. Pagsigabong sang drum beats, nagpila na sa Don Macchiato sa Murcia mga pumuluyo. Sinyalis na ini nga nagbukas na ang sikat nga 39 pesos nga kape sa ilang Banwa. Si Bibing Kawaling, pinakauna sa pila. Libre lang abi ang kape sa unang 39 nga makapila. Nag-i-star siya malapit lang diri, kag gusto niya matilawan gani una siya dasun sa pila. May kawiro na ako. Tekay, ari lang ko sa tupad. Nakatry ka na rin. Wala pa. Gusto mo sa itry? Oo, Nakapati ka na parte excited. dire. Ha? Nakapati ka na parte sa siling brand. Buhay pa, bago pa lang. So excited ka. Oo, excited mga matilawan. Bata tigulang, nagpila. Excited matilawan ang nagakakita nila sa social media nga sikat nga kape. Sang napaubos na ang libre, mansig-mansig pila ang mga luyag pagid magbakal sang kape. Sa 39 pesos, pilian mo kung ano ang luyag mo. Iced caramel macchiatos, Don Machatos with pure matcha from Japan, Doña Berry with real strawberry fruit, kag Don Darko nga premium dark chocolate, tanan pwede with or without coffee. Si Jenny Semeliano, taga Bacolod, kag may ginbisita sa Murcia. Nalabyan nila sang iyang mister nga nag-blessing na ang pari sa Don Macchiatos gani naghulat-hulat na lang sila nga magbukas na para maka-take out. Naka-avail siya sang libre nga kape, nagbakal pagid sang tanan-tanan nga flavors. Nanamitan siya sa natilawan niya sa isa ka mall sa Bacolod. Kay kan namin, tsaka very... Nakatry ka na? Oh, SM, Bacolod. Sa buong taga Murcia ka? Hindi, Bacolod. Nagkanto na kami sa Murcia, nagyan na naman opening. Nataimingan? May coffee ka na tanan? Oo. Nataimingan yung may opening? Oo, opening. Hindi nagulat ka gayud? Oo, nagulat. Kaya ka pa din, di ba? Oo, at part-time sa Piakdalan, kinagamotor kami mo. Sa isa ka oras, hubalin sa pagbukas, masobra isa kagatos ka cups ang ila na paubos wala labot sa libre. Subong, nadugangan pagid ang mga kapihan sa Murcia. Masami, paborito ini nga lagyan o kung kick-off point sa mga bikers kag masami, diri man sila nagapangapi sa Banwa. Subong nadugangan ang ila pilian nga kapihan sa Banwa. Notice ko lang, hindi lang tigulang sa mga nagapangapi, pati kabataan, nagapahubin ang mga nagapangapi. Kaya tungod siguro may nga ang flavors ng kape, nag-evolve man siya over time. So pati mga hubines. Hindi na mo nakaisog, kadamo na sa ila. Kagambay ito mga balita subungan lang. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Dapat balansa kag eksakto mga informasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negros X. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.